100 days countdown para sa Dinagyang Festival 2024 nag-umpisa na. Apang aktibidad na puno sang madamong reaksyon halin sa mga Ilonggo bangol sa akto sa isa sa mga guest. Ini ang gintutukan ni John Sala. Dinagyang 2024 officially open. Dinagyang Fever is back. Liwat naman mabatian ang ginagumba sang drums kag masaksihan ang matahom nga performances ang nagkalain-lain nga mga tribo. Ini matapos purman na nga ginbuksan ni Iloilo City Mayor Jerry Reña sa 100-day countdown para sa Dinagyang Festival 2024 sa isa ka mall sa distrito sa Mandurihaw. The grandest, the most exciting, and the most creative Dinagyang ever. Sa nasambit nga countdown, nagpakita sang patilaw nga performances ang mga nagkalain-lain nga tribo nga magapasundayag sa Dinagyang sa masunod nga tuig. 8 ka tribo ang magapasakop sa Ati Tribes Competition, 5 naman sa Sadsad sa Kalirial, 7 sa Illumination, kaginabanta 8 ka tribo sa Kasadyahan sa Kabanuhanan. Suno sa Executive Director sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated, matapos ang 4 ka tuig, liwat naman niya magabalik ang mga bulutuan sa Ati Tribes Competition. They're very excited actually, no? Very enthusiastic ang aton mga schools, aton mga students. Apang antes pa man ang countdown, nangin viral ang videos sa isa sa maging imbitar sa aktibidad niya taga Bacolod City. Kinaligar nga nagpinamuyayaw ang nasambit nga guest sa atubang sa mga tumalanaw, bisita, VIPs, city officials kag sa atubang mismo sa mga representante sa San Jose Parish Placer. Madamo ang nagpabutsyag sa pagdisgusto sa akto sini, ilabi na nga isa ka religious activity ang Dinagyang Festival. Kadamo man may mga bata man nagatanaw, kalaw ay man na yung mamuyayaw, kita yan sa tubangan sang mga katauhan, dahil siguro pwede man hindi na lang para i-separate na lang natin sa kasadyahan natin niya dili sa Iloilo. Gintingwan sa news team ang makuha sa bahay ng vlogger apang wala pa ini nagsabat. Nagpangayo naman sang pasailong Iloilo City Government paagi sa post ni Iloilo City Mayor Jerry Reñas. Subong man ang tagpamuno sang nasambit nga aktibidad. I'm sorry if we have offended someone, if we have offended their opinions. But again, no, in all honesty, it was not our intention. It was not our intention to hurt anybody. But our main intention was really just to cascade in our media our presence for the Dinagyang. Suno naman sa Iloilo Festivals Foundation Incorporated, ginakabing nila nga isa ka learning process ang natabo. Actually we have kumbaga duly noted gid namon no tanan nga mga inputs and insights, kumbaga wala naman gina disregard no kung ano man ang mga gin palapos sa amon nga mensahe. So again, we will take note of this and we will be more mindful na no sa amon sa foundation. Opo, kay Hans Discherto, John Sala, One Western Visayas.